Light haze na monitor sa pag-asa sa probinsya sang Antique. Kalidad sang hangin padayon niya ginabantayan. Si Zen Kinantang nakatutok. Humalin sang tinalikdan nga semana na monitor sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kun pag-asa nga may light haze sa nabukid nga bahin sang probinsya sang Antique. Expected natin na doon yan yung entry point or doon manggagaling no yung or maapektuhan yung haze na ito. Bukod dito sa part ng Antique, meron din naman sa ibang parte ng ating bansa, lalong-lalo na yung southwest part ng Mindanao. Sang damlag lang nagpagawa sang haze alert ang Department of Science and Technology sa posible pag-epekto sang haze sa pila ka porsyon sang pungsod kasunod sang forest fire sa Indonesia. Sa pinakaulihi nga resulta sang Air Quality Monitoring Station yara sa 72 microgram per normal cubic meter ang total suspended particulate sa La Paz. Samtang sa Oton, Iloilo, yara lang sa 34 microgram per normal cubic meter ang particulate matter 10. Buot silingon wala sang dapat nga kabalag-an ng publiko. Pero generally, ang aton diri nga air quality sa Iloilo within gid sa standard naton. Apisar sini kinahanglan nga magpangaman sa gihapon ang mga pumuluyo ilabi na ang may mga balatian kasubong sang bronchitis kag pneumonia. Ang time subong because ulan init, because of damo ng pressure area, damo sang bagyo. So masibay sang haze ang respiratory infection nagasaka iman subong niya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, Western Visayas.